Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:40. Mayong gabi, syudad sa Bacolod kag kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Medyo alang-alang pa nga aton sining lakat sang panahon sa Srimatrion, makaksyon aton sining Provincial Disaster Management Program Division. Ari na sa aton nga linya, we have Sir Gani Republica. Sir Gan, mayong gabi. Aksyon Brian, mayong gabi. Sa aton mga listeners, no? Mayong gabi. Ari lakat sa aton nga tiyempo, sining gabi, Merkules kita karon, Pebrero 12, 2020. Sa gihapon, ang hangin amihan o northeast monsoon nag-aapekto sa kabugusan sa aton pungsod Pilipinas. Ang nasidlangan sang Kabisayan, Caraga, kagang rehiyon sang Davao. Magalumon ang kahawaan nga may mahinay ukon manipis lamang ini nga mga pagulan o kon pagtulutaliti nga tuga inisang amihan o kon northeast monsoon. Ang Metro Manila naman kag sa iban man nga bahin sa aton pungsod Pilipinas may pag-uum-guum sa gihapon ang kahawaan hasta sa magalumon ang kalangitan. Pagkaupdan is may naligwin nga mga mahinay ukon manipis man nga mga pagulan o kung pagtulutaliti nga halin ini sa gihapon sa amihan o kung northeast monsoon. Kag mabatyagan man sa kapungsuran may kasarangan hasta may pagmadlos nga huyop sang hangin.
nga magahalin ini sa namin na sidlangan mabatyagan sa nasidlangan nga bahin sang Kabisayan kag Subong man sa Mindanao nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Kasarangan nga huyop man sang hangin halin man sa namin na sidlangan pakadto na sidlangan o ko northeast to east ang naga-impluwensya sa bugosang Luzon nga may kasarangan hasta nga mabalod man ang kadagatan kag sa iban nga bahin sa aton pungsod may arang nga mahinay hasta sa kasarangan lamang nga huyop sang hangin magahalin man sa gihapon na aminhan na sidlangan nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri partikularmente sa aton probinsya padayon nga makaagom kita sa may pagulugal o mga aton kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan nga may naligwin ini nga mga mahinay ukon manipis man nga mga pagulan ukon pagtulo taliti aton mabatyagan sa kabugusan sang aton probinsya sang Negros Occidental lagi man ang syudad sang Bacolod. Kag sa katapusan makaagom kita diri hasta sa kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin man sa gihapon sa namin na nasidlangan na maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Kaga ang kondisyon sa aton kadagatan ara sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 12, 41 karon sa kagahon ang taob naton 1.8 metro ang kadalumon. Kag ang hunas magabalo sa alas 7:38 buwas sa aga sa takos naman nga 0.0 metro ang kadabawon. Alas 5:51 sining hapon nagtunod si aring adlaw. Kag magabutlak naman ini siya alas 6 buwas sa aga. Subong nga kita 24 degrees Celsius sa Action Brayo kung 75.2 degrees sa Fahrenheit. Amo ni kabugusan sa aton mga timpo sining gabi. Aha. Okay, ang ulo amihan, sir, medyo dugay-dugay pa man, sir, no? Mga amat-amat daw transition na ta. Ah, okay, sa period na tagalingan ninyo manugsaylo na. Oo. Ah, sige. Sir Gan, salamat. Okay, wing ko. Yes, sir, yes, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Matawagin makaksyon ang aton sining palibot diri sa Bacolod kag bugos nga probinsya sang Negros Occidental kag bisan pa gani sa bugos iyang Pilipinas. Ari na kita sa transition period nga ginatawag sa diin ang amihan medyo amat-amat na nga nagadula kag of course magabulos na ang ginatawag naton nga mainit-init nga panahon, summertime mga kaksyon. Hindi nato rin na mapunggan na no? Ang mainit nga panahon nagahilapit abi ang Marso. Tiko nagahilapit ang Marso meaning nang ginatawag naton yang maulo ibwal ang silak sang adlaw. Aga pa lang sang banwa daw batyagan tarang tagi-ti niya mga kaksyon. Las 6:44, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Of course, apisar sa matawhay naton nga sitwasyon sa palibot, remind tagi nga aton sa lima kulturan nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang taytay, kilid sang kasabaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Subong nga adlaw makaksyon, yari na kita sa Miyerkules, Pebrero 12, 2020. Dalawang tulog na lang, mga kaksyon, Valentine's Day na. No? Ang the most awaited time and day sa mga utod naton nga super excited na nga makikita sa ilang siring nga ka-date mga kaksyon. Ang ibang duway naman na sa pack kanina sa siri materiyon, ilabi na gid sa mga kultura naton nga medyo isang kahig, isang tuka timo iya. Kung kisa daw ay ka na may gana iya sagit ka gastos ang kaangay siniya. Pero may aragi na iya nga nag-preparargid, labi na gid sa mga soltero kag mga dalaga na tondra. Ini daw ka memorable nga time and day para sa ila nga makapagkita sa ila siri gina patuhuyan sa ila siri nga paghigugma. Action firing line. Ina sa Biyernes na ha, no? Sa Biyernes na ina may mga reservation na ganing iban sa mga bulak. Amo to gabi do kadamo to nag-alalatra sa report action dyan gabi nga ang bulak nga isa ka bouquet na nga daw dako nga putos-putos na 1,200 tob-tob 1,500 iya. Di ka marga mo ng presyo, sobra na na tunga sa sako kabugas kundi ibugas ko na lang. Action firing line. Pero ang ibang dire nga galanti hindi ta na mapunggan. Ila na yan, no? Sa mga hotel, sa mga pension houses ginisubong daw medyo nakapa-reserve ng iba na. Ang iban giri ko no, may ara na sang ginatawag naton mga ticket na sa mga
mga restaurant nga pwede kay makakaon dira unlimited iya. Then standby ka na with your loved ones mga kaaksyon. Action firing line. Okay, ang iba naman niya, trabaho lang ta. May ilan ng date ngayon na. Sige, no? Anyways, maka-action, nag-monitor na kamo diri sa the Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Action firing line. And bukas na nga aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon Radyo Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live nga pwede nyo i-click, share, kag likes mga kaaksyon. Mayaraman kita sang YouTube. Type mo lang direksyon radyobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow lang Aksyon Radyo Bacolod Official. Sa may mga gusto mag-text diri sa aton for tonight, ang aton sining opinion mo, i-firing line ta. Sa aton man dira nga mga viewers sa aton sining Facebook Live, i-chat lang dira inyo sining opinion karon aton sining pamangkot simple gid lamang. May tsansa pa ayhan nga pagkatapos ang 180 days nga palugit sining Visiting Forces Agreement nga plano i-terminate diri sa pungsod o kon i-terminate ni Presidente Rodrigo Duterte, may tsansa pa ni ayhan nga hindi madayon o kon sigurado na gid ini. Action firing line. Ang pamangkot ko diri mabugat gid bala nga rason nga ang pagkansela sang US sang visa ni Senador Bato de la Rosa. Amo ni ayhan ang pinakarason gid ayhan kun nga gusto ni Presidente utdon ang paghigtanay sang Pilipinas kag US, ilabi na gid ining Visiting Forces Agreement mga kaaksyon. Amo pala nakasimpleng pamangkot naton kay karamo sa mga nagaginuwa nga mga information nga aside iya sa kay Bato de la Rosa nga tinadismaya ang presidente, maiban pagid kuno diri nga rason ti kay naging toke ko gid ang isa pagid ka rason diri ang inablang sagi kapang hilabot sa Amerika diri sa pungsod Pilipinas sa pagpapriso iya kay Senador Lila de Lima nga sa diin ginsuportahan ini nanday batuman kagiban pada nga mga senadores plus na kiti under ini sa Duterte administration daamo maning isa nga ginkaudtan ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Sige, kamo hatag opinion dira kung amo giniblang pinakarason ining duha o kung may sa likod pagid sini nga daw ginakaugot-ugutan gid sang presidente. Ang inyo sini nga mga text mga kaaksyon i-type dira sa inyo sini mga cellphone kay ipadala sa 0938-225-5017. Action Brian Borden. Action firing line. Onboard na, Tob-Tob las 9 tak na sini nga gabi, sit back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano bala mga dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong iyang nga gabi mga kaaksyon. Ang mga balita naton diriyo ginshock naman kita sining panibag-o nga balita nga nagwa sinigid lang hapon didto iya sa national news mismo. Kag una nga nabatian diri sa Action Radyo Bacolod sa paggwa sa ngalan ni Lieutenant Colonel Joby Espinido nga yara iya sa drug listing sang PNP mga kaaksyon. Ginkakibot naman isang negrosanon kag Bacolod non how come kay kabalo naman kita si Espinido amo ning poster boy kag bata-bata ni Presidente Rodrigo Duterte pero subong gwa ang ngalan niya nga ara siya sa listahan sang drug personality mga kaaksyon sang PNP. Action firing line. Abi check na karon kay do mayari di sang statement mga kaaksyon ang Malacañang mismo kibot sila mo. So paano? Kay ini nga tao ang pang-ubray ni panglagas sa panglagas iya sa mga illegalista labi na gid sa droga pagkatapos ara pangalan niya. Sa iban nga balita mga kaaksyon sa lokal, in fact are na sa akon sining atubang sirimatriyon ang konsihal sang Sipalay Sirima Kaaksyon nga gusto lang klarohon ang nagwa nga result sang iya sining anak nga isa ka SK chairman. Sa diin nangin nag-positive ini sa drug test naging patigayon, nagligad nga bulan mga kaaksyon. Si konsihal aminado nga nag-positive ang result pero may ara lang siya gusto i-question ang manner sa pag-release sining nasambit iyang ngalan kag paano ang confidentiality. Ang confidential bla sa ngalan kiti una isa ka public official. Kag kung nag-positive giman, dapat may arasang confirmatory test nga ginatawag sini. Ikaduha mga kaaksyon,
ti matawag naton nga pwede ini siya i-undergo gilayon sa rehabilitation. Kung nag-positive gid man to rehab sa iya sinig kaugalingon nga magbalik sa normal kung tuod gid man nga positive ini. Pero ting result gikan mismo sa City Health Office sang Sipalay, mga kaaksyon. Ang konsihal subong ari diri sa studio, agod klarohon ini plastar tani karon tanan-tanan. May mga gusto lang siya ipamangkot man, angot sini, kag in fact kina-try naton nga malabot man nga matawgan si Dr. Hoplo, amoning officer in charge o kon officer or City Health Officer dira sa syudad sang Sipalay nga amo nagpatigayon sining pagpagwa sang result noted niya nimo ni Dr. Hoplo, mga kaaksyon. Kabalo kati una nagwa ang alan sa SK chairman pagkatapos ti reputasyon sang pamilya, dignidad sang bata, dignidad sang pamilya, dignidad sang tanan nga kon hindi ini matadlong ti mangin problema nila ini kag ti huya man ka maglagaw kung konsihal ka pa pagkatapos bata mo ya nagpositive iya pero gusto lang klarohon sang konsihal kung ano gibang kamaturan sini. Sa ibang nga balita lokal, makaaksyon, Colonel Baliros aminado nga may gamay nga buhin gid man, no? Ang armadong kusog sa Pilipinas kon operation na paghahambalan sa plano nga pag-terminate sining Visiting Forces Agreement diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Ambalya, may mga intelligence monitoring kita ginagamit nga nagahimo sina amoyang Amerika. Gini-employ ito ang mga inkwentro kag pagpanakop, pagpamatay sa mga dalagkuan nga mga ginakabig terorista dito sa Mindanao. Ang mga intel nga ginagamit ito iya sang Amerika nga mga gadgets kag kung sino pa nga mga unit nila. Sa ibang nga balita, personal nga away kag lansihanay sa illegal nga droga ho. Amo ni ginalantaw nga motibo karon sa pagpatay sa isa ka drug personality man dira sa syudad sang Kabankalan kagabi. Ang suspect isa ka barker, ang ginpatay barker man, sila nga duha lunsay mga drug personalities man. Kaling kiti padayon pa ang ginapingita karang suspect plus nga gina-check pag kung ano ginang motibo badalom basta may iban pag ganyan ginausisa karong kapulisan. Sa Negros Occidental kapin sa isa ka gatos ka mga thermometer and scanner ipamtang sa airport puerto kag hospital sa Negros Occidental batok iya sa coronavirus disease. Amo ning coronavirus, makaaksyon may bag-o na siya nga ngalan, nga amo na giningalan niya. Imbes nga 2019 novel coronavirus, ang ngalan niya subong, coronavirus disease nang tawag sa iya. Una may nagsuggest pa to nga Wuhan virus disease, ti balilandi na paggamito ng ngalan kay kasakit man. Corona na lang, no? Coronavirus disease. Amo ning ngalan niya gid subong, mga kaaksyon, 19, may dash 19, amo ning ngalan siya subong, no? So diri sa aton, may mga scanner kag mga thermometer nga gina-prepare karon nga ibutang sa airport mayo ini nga tikar, no? Action firing line. And diri sa Negros Occidental kag Bacolod today, ginpalayag sang duwa ka mga opisyal nga negative na tatanan sa mga PUIs diri. Kuni daw damo to mi isaway na nabilin puro negative tanan. So liwat pasalamat kita sa mahal nga Ginoo because nga tong mga persons or patients under investigation nag-negative sila tanan-tanan can about to discharge today ang ining nagkalabilin nga yara subong sa hospital base na discharge sa mga nagkainas ang udto or sining nga hapon. Action firing line. Sa balita gikan sa Bacolod yati ang pagpaubra rehabilitation sang merkado amo ni karon prioridad gid ni former councilor M. Ang karon city administrator. And ginpalayag ban sini ang iban pagid nga mga proyekto nga tutukan do sako lagaw ya sa nagligad nga adlaw duara siya sa barangay 8 nga barangay hall, no? Kay gusto yati maglantaw sa sitwasyon sa syudad sa Bacolod. Kabalo naman kita nga kung mag city administrator ikaw Action Noel, little mayor ikaw. Kung wala si mayor do ikaw ang mayor da. Sometimes sila gining gina-designate gani iya nga mayor kung wala si mayor. Pila binagid ko ng mayor, hindi sila isa kahigot sang vice alkalde. Goodbye kagid vice alkalde, hindi kagid ya ka little mayor. Action firing line. Karing diri sa Bacolod ya, isa man lang sila kalinyada tanan, automatic si Vice Mayor Elcid Familiara naga-mayor na siya kung absent si Mayor Bing Linardia. Always nga absent si Mayor Bing Linardia. Why perminis Bacolod? Nga man,
award diri, award dito, pa Davao, pa Manila, pa Cebu. Buto nga tiner para di sa Bacolod ba? Firing line. Ba't yan ta subong interview gani permi silsid pamilyara na lang. Okay daw dasig laboton pero chindihan ta sitwasyon ni Leonardia. Kiti kon mayor ka, walang tulugan na mo sako ka. Tiduan sa time abi mag hambal-hambal pabi kiti nakatutok siya sa mga awards. Kadamo abi sa obligasyon sa alkalde sa Bacolod Action Well. May mga presidente siya sa amo sini, amo sa to. Tidaw kay man damo siya ginauyatan nga mga plaka pila kadlaw. Action firing line. Lasay 57 Action Brian Morden. Action firing line. Pakarunan ko lang mga dalagko nga balita sa national mga kaaksyon. Ano, labay na gid si Lieutenant Colonel Jobis Pinido. Pakarunan ko na kay unahon ko na lang akon nga bisita sa mga gabi nga yari sa akon sini nga tubang ano. Pwede ito siya ma-action JM. Okay na. Kaya ang bisita naton subong Councilor lipat man ko sa ngalan, Ulysses. Yes, Hisona, no? Sang si Palay City Councilor, Makaksyon. Amo ni siya ang amay ni SK Chairman John Kyle Hisona, no? Nga damlag lang. Amo tong ngalan nga nagwa, actually, una nga nagwa ining ngalan ni SK Chairman sa Marikulom gani sa Facebook mo. Nga may ara sang negative nga naapi dito nga result gikan dito iya sa Mabinay, mga kaksyon negative iya sa drugs. Sa din nga lugar, sir? Bayawan, Negros Oriental. Okay, ang istorya sa ni, si Councilor na lang pasaysayon ko liwat. Kay kahapon na saysay naman ni aksyon Nonoy de la Cruz. Pero basi may ara sang additional iya si Councilor nga gusto ipatag sini. Kabalo ka mga barangay diri sa Negros, Occidental ka Bacolod, kita may pinakanubo nga mga barangay drug cleared karon sa Bugos nga Region 6. Amo na matuod nga result maka-action meaning kahinay sa aton diri nga mga ginapatigayon nga badak ining Barangay Anti-Drug Abuse Council no. Ginahimo karon badak Barangay Anti-Drug Abuse Council mga kaksyon. Sa din ang mga barangay gina-check ini sa mga ahensya sa gobyerno like Philippine Drug Enforcement Agency. Lakip na diri ang DILG, Department of Interior and Local Government, Philippine National Police, kag mismo ang barangay, mga kaksyon. So, ang Sipalay, may mga 7 na kabarangay na drug cleared subong, ano? Kabalo gini si konsihal. Kag do may 4 pa kontani nga luyag man nga iparehistro ng ila sini nga barangay nga mag-drug cleared man pila ka adlaw. Kiti bugal man sang barangay nga kami diya wala di may nagasuyop, wala gidi sang may nagausar, wala sang may nagaduso, whatsoever dira nga mangin free sila sa drugs mag-action kag ina isa kadako nga development sa sila nga barangay nga una hindi mahadlok tao maglagaw-lagaw da kiti ula ya drug addict. So dito sa Sipalay nagkandak sang ginatawag naton drug barangay daw inablang assembly bala to check may mga ang ginahimo sang gobyerno kung paano mangin drug cleared ang isa ka barangay. Now, pa-explikaron ko na lang si Councilor sa iya sining nga bahin. We have Councilor Ulysses Makaksyon Isona gikan dito sa Sipalay mismo. Councilor, mayong gabi. Pakipindot lang, Councilor. Good evening. Mayong gabi, Action Ryan. Welcome sa Action Firing Lines, Action Radio. Thank you. Action Ryan, unagid pasalamat gid ko sang tinion nga makahatag man ko sa akon side behalf sa akon anak. No? Yes. Pero una sa tanan, Councilor, basi gusto mo magpangayo mayong gabi taga Sipalay mismo kag Negros Occidental. Go ahead. Okay. So, pasalamat gid ko. And gusto ko lang i-greet ang Burgos nga Sipalay no sa tanan-tanan nga tagpalamati and sa management sang Action Radio. Yes. Ilabi na gid sa imo Action Ryan no. Thank you for this time and sining nga panahon nga naka hatag ko man no time nga maka-interview sa imo regard sa tanatabo sa tong nagligad nga mga sinimana. Okay. Okay. At actually, Action Ryan, January 27, mayara kita nga programa sa city in order for nga ma-cleared ang 4 ka barangay. So,
there was an assembly together with some community-based rehabilitation program ng mga drug users na nag-conduct gatherings, and then they will stay for 1 week na ikwan sila in part na sa isang programa, no? In order nga maging drug-free ang isa ka barangay. So and then ang barangay officials together with my son, si John Kyle, nagpa-drug test sila. Okay. So no, that's one of the requirement in order nga maka-drug free, no? Ang isa ka barangay. Daw obligation gid yan nila na himuon niya. Okay. So actually yan, why ko kabalugan ni nga nag-positive siya, no? Kay after 5 days mga sa Friday pa ko kabalo. So na ito, Councilor? Monday. Iniro 27 Lunes. Oo, Monday. Okay, so dira mismo nagwa ang result or pagkabuas na? Why ko kabalo? Basta nakabalo lang ko sa information nga nakapositive ang akong anak. Sang Friday. Friday na, After so 5 days. mga 4 days na. 4 days after. Okay, 31. So, surprise ko. Okay, tinagatin nga ko graduation. Sang mga ginkandakan sang community-based rehabilitation program sa nga ato nga city. Delegate Councilor, ha? Okay. So, Action Ryan, surprise ko. Daw hindi ko kapati. Kahit simpre bilang public officials, kag siya man, isa man ka barangay officials, kag kita o man ang iyan ang gagawin mo. Very responsible nga tao. So, gipapuli ko siya. Okay. Gipapuli ko siya. Abot siya sa third day. Kami klase sa Sa third day, pagka man dala ko siya, kasi way man drug testing laboratory sa City of Sipalay. So, ang malapit dito, amo ni ang Bayawan. Pero sino nag-inform si mo, Councilor, nga nag-positive siya? Si Kapitan. Si Kapitan mismo? Kapitan mismo. Oo. Okay. So, amo to. Nga, gipa-drug testing ko siya dito sa Bayawan. Sa Bayawan? Bayawan City. Pagka saan ono na ka, Councilor? Pagka Monday, that was Pebrero 3. February 3. Okay. February 3. So, negative siya. So, happy bang ko? No, happy ko. So, natabo, Tuesday, Wednesday. Pagka Wednesday, Tuesday, yung dayon nga daw na float na ngalan niya dayon sa radio natin. Radyo natin? Oo, si Action Nonoy. Action Nonoy. Di mo to na mention niya nga isa ka iski chairman sang barangay Marikalom. Siyempre, wala man sa iski chairman sang barangay. Nga iban sa barangay Marikalom, nilang ginang akon bata. So, mo to nga ang resort vlog yatag ko kay Kapitan. Gihatag ko sa akon nga makilala in order to defend. Okay? So, ina siya Action Ryan, kung matudtuo din man, no? Let's say, kung may procedure nga insakto, kung na-confirm gid man siya nga positive. So, being a public officials, no? Hindi ko pagtulirar. I-submit ko siya, kag dapat iparehab siya. Okay. So, nag-negative siya dito sa Bayawan. Nag-drug test pagig ka mo diliwat sa Bacolod, Councilor. After a week pagid. Isa kasimana Isa pagid. kasimana. Kaya gusto ko i-justify lang. Nga, muna. Nga, why siya gagamit. Okay. Now, so, amon na siya nga ako nga kwan. Kung positive siya, let's say user siya, ay undergo to sa rehabilitation, ipasurrender ko gid siya. Okay. And then, kung pwede pa, ipa-resignon ko siya bilang iski chairman. But, being a father, hindi ko man ma-abandon bata ko. Yes, of course. Di ba? So, eskwela pa siya. Impitado siya tutod, realidad. So, sa akon Action Ryan, na ari ko dere, gusto ko lang i-cleared bla. No? Kay sakit man na sa akmon nga part. Of course. Droga niya mo. Kay perti kasi sensitibo sa bunga panahon inang issues.
So, may tani, kung may confirmatory test naging conduct, ti, So, meaning, Councilor, Tani. are you saying wala ining result ngayon hindi pa ni confirmatory Wala. test? Wala. hindi na, wala. Only once sa gikwaan mo. Amo lang ito kaisa. May allegations na pang-invite sila again to drug test pero why siya nagkadto? May Buhay man na pabalo. Tani, supposedly, kung positive to siya, ginform ko. Kaya ito na sa eskwelahan mo. Oo, ito na sa eskwelahan. So, wala. So, kung ipabalik ko sa dayon, kung ipatawag ko siya para at least makakadakan siya sa drug testing. So, amo nang natanaw ko bala. Kaya it might be, why ko sila nga sala sila, might be, nga ang pagkuha sang sample, damo i-consider naton mo. Yes, yes. Not unless yan nga ma-confirm ang testing, pagkuha naman sa another sample, so ma-check it siya nga you are positive. So, kung natabo na, isurrender ko gid siya. Oo, ipasurinderon ko siya and then they will undergo rehabilitation. Kaya para man na sa ila mo, para man na sa iya. So, meaning, subong Councilor, daw gina-question mo ang result nga ini. Yes. You are questioning the results Yes. in drug test ngayon. Yes. In the first place, ang procedure, kulang yun. Hindi, Una- dapat may confirmatory. Confirmatory yung sa ka-question nga gina-raise mo yes, subong. yes. Ano pag iwan, Councilor? Aside from that, being Councilor, may diya ka man guro kung ini confidentiality. Yes. Kasi nga nambal tawag. ko kagay na ang confidentiality sa Aha. isa ka ina nga mga bagay. Civilian ka man or your hindi elected mo na officials? i-publish. Oh. Hindi mo na pag-i-publish. Hindi mo na I don't know paano nga nagawa ina nga result. Okay. So, amo nang akong concern, Action Ryan. Kaya, siyempre gusto ko man i-clear sa parts ang ako na At the same time, ang amon nga apelido, amon pangalan, nga makuan man ma-cleared man Okay. Oo. Subong, negative sa Bayawan, diri sa Bacolod, negative, Negative man man siya. siya. Pila ka test ginhimo nyo di gani sa Bacolod? Duha. Duha sa Bali, tatlo. February 10 and 11. So, tatlo tanan, ano? Tatlo, oo. Tatlo na. Tika nag-positive to siya. Anong imo pwede mabulig sa anak mo na lang subong? Or una, anong hangyoon mo sa City Health Office abisang si Palay ka nagkandak sini ka nagpagwa masang result, Councilor? Subong. I guess, I think siguro, Action Ryan, ngayon ko lang guro, ang tatunan ng issue. Kaya una, ina-question ko na ng ang procedure sang pagkuha sang test sang laboratory testing. Secondly, ang confidentiality wala. Although na-publish na. Tapos Diba? na. Tapos na ang nagguba na. Ara na, na-publish na, nakabalo na, nakabalo. But ang ako na concern, Action Ryan, nga tis maka-voice out man kami sa amon man nga side. Tao lang na iyamong sga. Okay. Tao So, lang about ang question mo to kay na sa confirmatory, ma-questionon mo pag iniliwat dito or anong gusto mo matabo? Depende na, Action Ryan, di pa ko kakuan, karaway pa ko kuan, plano sina, but I think siguro, kuan ko si Dr. Hoplo So, kung may tani kung at least malabot mo siya, at least makuha niya man ang side niya. Yes. And then, confrontahan ko siya. So, may plano Why ka how come nga nag-amo sila? na mag-istorya ka mga duwa? Oo. Kahit siyempre bala Action Ryan, no? Ina nga mga bagay sa nasing naton, sensitibo ina. Kag sa nasiling ang confidentiality dapat aragid. Kahit siyempre ngalan sa tao gina dependera naton. Official man siya o hindi man siya official, dapat hindi ta na pagpabuyagyag. Oo. So, mula na, ginakuan ko man si Migo ko nonoy, tani, wala yagi kon sa radyo. No? Although, nabalaan niya na, oo, ginabalaan niya naman tani, nga ma-sketcher man sang Marikalong. Tani, hindi ilang pag-i-publish sa True Air. Amo nang gina. Although nga may suno siya, may basis na siya. Okay, actually, why ko ya kabaton? Why ko ya nabaton nga result? Oo. Even kabaton monitor ko kagay na sa kay DLG officer, why man sa gani ano kabaton sang report from the City Health Office. Okay, interviews kayo na sa udto mo. Monitor ko kagay na. So, mula na Guru Action Ryan. So, ang ako lang,
ayo lang ko daton lang nga issue kag nga challenge ko si Kwan si Dr. Hoplo kung ipakita kung matuod ay nagtest na subong or what o ipatawag ta siya o anong mayo in order to clear isang issue against my son. Oh, so kiti nagka-positive giban to siya counselor. Yes. Ikaw mismo gani hambal ka man nga pwede ko gani iya i-surrender bata ko. Correct. So subong kiti amo na maglining issue ngayon ni gusto mo tapuson, ikaw willing ka na lang dalon mo to abi sa PNP or diin nga ahensya sa gobyerno para matapos ang issue. Yes. Oo. So pwede ko na mahimo. But ang ako lang concern kiti na publish na bala sa on air. Damo na nabatian ng istorya. So katon diri wala confirmatory mo ning imo ginaaway. Isa na nga ako nga ginakuan kiti procedural mo. Ang procedure bala. Oo. Pasalamat man ko kung early than this basyo ikobalo. Kay ito hindi tanan nga panahon araw ta sa aton anak. Yung isa pa layo sa imo Oo, layo sa akon. Oo. So I don't know di lo ko siling pero sa akon may mo ko ga hatagid siling nga kwan. The way ko magkon sa akon nga kabataan. Close ko na sila yung ga-open sila sa akon. So, mula na nga akon guru Action Ryan nga at least to clear the issue nga tani mauntat na ning Okay. Magluwas nga mauntat na ning issue abi labi diri sa Action Radio nga ti amo ning gadala sa issue nga ini naging tackle ini na because nga ti una public official siya mo. So mangin role model ni siya kuntani. So nag-positive siya, no? So inayaw gina problema counselor, no? Pero anong gusto mo ipalabot sa mga taga-Sipalay mismo to end up sa sining issue or paano ni mo iplastar dito sila subong? I guess naga-monitor subong ang mostly taga-Sipalay bangod sining issue. Una-una, iski chairman, ginbuto palangga sang tawo. Kadua, ikaw mismo, counselor, ginbuto palangga man sa mga tao. May name sa sinang lugar. So, ang imo binga gusto ipalabot taga Sipalay para mahangpan nilang inyo sitwasyon subong. Mga lumuluyo man no, mga sinasakpan sang Sipalay. Kamulo lang binag-binag. Kamulo lang binag-binag kung ina nga isyu matuod o hindi. Kay ti simpre kung i-discuss tamang gid malawi gid no. Ito siyempre may mga procedural nga gina-follow which nga sa akon nga side wala masunod. So kung nagpositive man sa dapat i-confirm. Kaya hindi naton ma-sure nga ang una nga pagkuha sang sample o pag-testing insakto. O it might be no bayluara or something amo na. Pero kung na-confirm tani duway ka na gid mahimo. Oy, kuya, wait ta mahimo. Kiti i-surrender ko na siya. Oo. Nga kiti siling ka confirm nga user ka na. Oo. Pero prior sa ni counselor, ari na gid man tadi para makuha na gining issue bla. Prior sa ni nakabaton man kamo mga information nga si anak mo ara sa listing sang PNP abi. No. Oh. Why? Wala. Yung sisa ko wala sa master list. Wala gisa wala sa na involved any crimes. That's why nga na surprise gid sa result nini. Wala gisa. No. Although nga ikaw ginaminado kang hindi mo makontrol ang bata mo, no? Biskan sino? Namo sina. Biskan sino? Kung nag-positive giman ta naging inform ka lang as early abi, Kiti simpre mapakuha ko dayon siya. pwede mo magano bata mo sekreto to nano ka man to man. Kag madalagid na kon siya kag at least Amay kay. pakuntaliwat. Padagtest ta. Kasi makuha na ko dayon, mabalaan ko din ay gamit ko gali. Pero ginpamangkot ko sa iya. Why siya nag-usap? Why siya gintra. So, heart to heart ko siya. So nga, counselor, sinong baton unang information sa inyo? Siya o kung ikaw? Nga positive siya gali? Ako guro. Ikaw Kay si kapitan mong nagkuhan sa akon eh. Kaya kung siya to nakabaton, basi nanugid sa dayon sa imo? Posibilidad. Oo nga mo sinabi. Posibilidad. Tani eh. Pero tapos na to. Okay. Hindi ta naman ang mabalik Action Ryan. Pero ikaw mo na, willing ka nga surrender, isungka mo ning anak mo para ma-rehab gid man Yes. siya Yes, kung gagamit siya. At least ka nagavow ka subong sa pumuluyo so si Palay nga why ni mo ginatolerarya. Why ko gatolerar? Kung nakasala siya, sala siya.
tuwangon pero ba't hindi ko siya ma-abandon? Kaya bata ko na siya. Okay. Aside from Action Radio nga naglupok ining balita sa radyo natin, may social media kita, Councilor. Anong gustuhon Yes. mo sa social media? Anong gusto mo ayuon sa taga-Sipalay mismo to stop this kay ikaw mismo naga-lay down na sang kaugalingon mo rin subong at tapuson tanan nga istorya kagang bata ko buligan ko ni. Kung pwede pa lamang, no? Those issues makuha naton, ma-erase na. Kay tungod nga ina siya sensitibo nga mga issue. Ang bata si Iski giskwila ti affected gid siya. Pero giskwila pa man siya subong nagbalik. Yes, giskwila siya. Stress gid sa sini. Oo. Oo. Stress gid eh. Ako gani affected gani ko nga do. Oo. Iti simpre bata pa sa minor de edad pa na siya. Hindi pa na sa handle sa mga kunano-ano. Pero ang pala sa kanila 2019. 20 na. Manog 20. Okay. Okay, 20. sige. So may sindiyantang sitwasyon ni Councilor, ano? So may idugang ka, Councilor, para sa mga taga-Sipalay mismo, subong. Kasi may idugang ka pa dira para at least pag panaog mo karon diri sa Action Radio, puli kasi inyo to daw nahuwasan mang imo sining sometimes kaakig, ang kasakit, ang ginabatsyag ta subong, pwede mo ibuyagyag di subong. Para So far, ay manggi ko kaakig Action Ryan. Ang ako lang man ma-cleared lang na siya nga mga issues. Kung whatever programs na kung tigayo nun, pwede ko na siya ma-involve kay siya bilang isa ka officials. Kag kung whatever nga mga, let's say, na-confirm, why not? Hindi natin pagbutang sa programa nga kuwan sa gobyerno subong. ang ginamention tadi nga confirmatory nga way kita-kita mo na gina-check ko gani si Dr. Hoplo mo if he is available kay i-check naton kung ining dokumento nga nagwa abi confirmatory ini o first pala ning pag positive result abi amo na gina-check naton mo ba siya available si Dr. Hoplo da no. Actually ga contact ko kay Doc galing kay no avail mo way siya gasabat sa Cinema Tinion. Okay. Ate, sige. Councilor? Okay, thank you gid Okay ka Action na? Ryan. Yes. Thank you gid sang tanan sa mga staff sa Action Radio. Mayong gabi gid sa tanan. Salamat dito. Salamat gid. Sa pagpadulong dire. Action Firing Line. Inyo na batian mga ka-aksyon, Councilor Ulysses Hisona sang Sipalay City. Siyang amay siningis kay Chairman dira sa may Mariculo mga-aksyon nga tinag-positive sa drug test para ini kuntani requirement ini para mangin drug cleared ang isa ka barangay. O galing ti may gina-question si Councilor nga ti inaabalang confirmatory kag confidentiality no dira do di ko kabalawag ang balaw ang ginapangita ya diri mo na pinakaduwa na mo aduwa ka rason kun nga nagsaka sa diri sa Action Radio iti gusto may ara kita mo si Presidente Rodrigo Duterte once gani nga may ara sa listahan niya nung ka nga ginalawag niya kiti confidential gani mo o as long as nga magkaladakpan gid sila dira niya na ipalayag ina nga ti matuod na gid ini te bisan sa pulis ang pulis mismo pag nag-positive sa unang test nila way na ginabuyag gid pero pagka confirm nga ikaduha ti disgrasya kagid nga ipalayag ginang ngalan. Action Firing Line. Amo man lang bot silingon ni Councilor Hisona mo sa iya sinita ni ginaayo man lang galing kiti tapos naman nabuyagyag na ang ngalan na post na sa social media na lawag naman nato diri gani sa Action Radio Bacolod ang ining issue. So nag-ayo siya to end up sa issue kay siya mismo subong kay tinag-positive na ginman siya mismo mag-ayo sa bata ya kag tinamambing pwersa sa bata kung amay niya mismo magpursige abi bilang amay waya ginatolerar kay hindi man control bata itod no bisan sino naman bata mo nag-eskwela way da sa loyo mo sa matagadlaw nga tanang kitanay ka mo weekend monthly lang paano mo na i-monitor bata mo gina-monitor mo kung bata mo may allowance ka pa danoy. Action Firing Line. Amo nang kabalo kang amay, once tumawag na siya sa bata niya, ang una nga pamangkot, noy, kumusta ka da? May inugbakal ka pa da bugas? Action Firing Line. Oh, wala na siya ga pamangkot mo kanino nga mga din ga kadtong bata, ya kumusta ka da? Basi daw kay kaduwa na kung isang nga kumusta eskwela mo da basi failure ka da? Action Firing Line. Or kung si anak naman matawag sa iya nga amay, ang pinakapamangkot sila kag ginahulat sang amay, ngayo ni kwarta way ni kwarta mo.
Ti ang parte sa mga illegal drugs na doon na naging nasapak sang amay. Action firing line. Tina-surprise siya. Although nga ti siya mismo aminado nga nagpositive ginman, may gamay lang nga nakitaan siya nga daw may diferensya sa pananawa ni counselor. Siya mismo willing. Daw nga ang bata ya maybe ganiguro subong Miyerkules pagpuli sang bata ni da sila dason nga adlaw Biyernes or Domingo or Sabado. Ipaidalom yan sa rehabilitation na. Siya na lang bahala. Kag pagkatapos ini dapat nga okay hindi hulaton mong confirmatory. Okay, I'm sorry counselor. Gusto niya nga dalon ang bata kon ma-sure niya nga confirm na gid nga positive ang bata kay nagpa-test nila katatlo na puro negative mo, no? Halin sa Bayawan kag diri sa Bacolod. Kaduha sila nagpa-test dire. Pero we don't know kung paano entertain ni Dr. Hoplo naman ang ining drug test naman niya ni counselor sa bata ya sa Bayawan kag diri sa Bacolod. Kay Waita Kabalo ko na nung pag-entertain sini. That's why nga we're trying to contact Dr. Hoplo para mabalaan taman kiti silang concern sini. Action firing line. Di aminado siya nag-positive siya. Kung nanugin man niya, ganuyon ko ning bata ko ni surrender ko nito, iparehab ko ni kag i-end up ini nga issue. At iway naman gali problema. Si Palay nonda, di na gid magproblema kay kung nag-positive gid man, gusto ya ding itapuso na ng istorya kag buligan yang bata ya pangitaon yang confirmatory result dira kag para humano na ni kag wala na bladuro pa istorya. Action firing line. Kung sino man tong sa social media nga ginafistahan da subong, ation tatanyo na kay ang tao gani nagavow naman gani mo. Nga tama na okay na nga na balandra da ngalan sang chairman nga ini. Goods na pero naga siguro si counselor nga hindi wala ya ginatolerar ang ini nga kahimuan sang bata ya. Although nga siya mismo to di pa gid sure kung nagagamit or wala ang bata ya kiti wala gini kan confirmatory suno sa iya. Action firing line. Amo lang gusto ya matabo. Now, sige. Try ginatol nga malambot si Dr. Hoplo para sa benepisyo niya man para maka-explicar ba sa diri kiti nakuhaan ta naman side si Councilor Hisona kag bilang amay ati masakit gin man tod may ginbatsyag bisan di ta na matago may ginbatsyag masakit bata mo na pag dignidad kag reputasyon ng istoryanta diri. Action firing line. So muna, last City 23 Action Radio Philippine Standard Time again. Salamat gid sa pag-abot diri ni Councilor Ulysses Hisona sa Action Radio Bacolod. Pagbalik ta mag-action dungagan ta mga balita ta. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Pamati ang namon ginasandigan Tinog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulon yun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1.
Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 7:34 na. Gina-endorso tagid sa inyo mga kaaksyon ang Mighty C. Namaning dako nga bulig kay vitamin C ini siya. Ang Mighty C laki panuwan sa Xanton Plus Herbal Capsule, no? Mighty C kag Xanton Plus Herbal Capsule aga udto kag sa gabi. Ang immune system mo, ang imo sining energy, ang imo sining lawas, mabos niya dira ko naka Mighty C ka kag Xanton Plus Herbal Capsule. Aksyon Firing Line. Ante sa report ni Aksyon Marlon, hinabiya makaksyon, may gabi lang kay Ler Porquita, naga-monitor, Ophelia Galiro RC. Good evening, Aksyon Brian. More than monitor lang kami di always si mo. Family RC del Pilar, Isabela. Kaintiende gid ko sang Bratiago ni Sir Councilor bilang ginikanan sakit gina sa side niya. Tagay sa Bilada, may gabi Maricel Arivalo Bindol, salamat man. Si Joms Jordan, si Palay Gapamati gid kami. Salamat. Jin Kai o Jin K Saura. Good evening Sir Brian, pa-check ko atindansa sa imo. Nagapamati kami diri sa program every night. Kag tamyaw ko lang ang bana ko nagapamati man subong sa imo Jeffrey Biligorio. Salamat. Ay okay. Lord, okay. Philip Laurente, naga-monitor man. Biligorio Jasper, good evening, Action Bright. Tamyaw ko lang gali akon lula nga si Jolie Biligorio. Pero may pamati, si mo kag sa Action Radio. Adlaw-adlaw, wala gid ga pamati. Wala untat pamati. Monitor from Barangay Lopez, Zaina, Murcia. Heaven. Jose Mongcal Torilla. Si Major Gili, may gabi Action Bright. Bawa sir, kitanay kami kagina nga doon. Kag sa tanan nga staff sa Action Radio, nice meeting you kagina.
Live watching ko niya. Opinion ko lang sa barangay drug clearing, may dako gid na nga role ang barangay council. Ang pulis kag PDEA, ready lang na mag-assess sa ila with regard sa requirements kag procedure. It's time now for the barangay officials to perform, especially barangay drug clearing operation. That's why may badak, no? Ining barangay anti-drug abuse council, mga kaksyon. Andy Indoma sa Lodares. Good evening, Action Bry. Monitor lang kami ni Barangay MH Del Pilar, Pontevedra. Panamyaw lang da. Shot Boss Botsoy kag Boss Mario TY. Jomari Pormentira. Good evening, Action Brian. Monitor kami ni Jenny Perez. Binalbagan kag Jerry Ninay Nita Pilaes. Ophelia, okay, nabasa ko na halikahilan ko na sa taga Barangay 4, mga RC family. Bia Jonathan, si Kimpoy Magbanwa Tadina, Cecilia from Boracay, Magbanwa family, Tadina family. Salamat. Cecilia, hinisi naman niya sa Kuwait. Si Joseph Pacifico, good evening, Action Brian. Monitor kami subong, San Enrique Pacifico family kag tanan nga pamuloyo sang barangay Baliwagan, San Enrique. Salamat. This time we have Action Marlon Hinabia. Capital Reports. Kahit din sa probinsya, mga aksyon, may mga thermometer na kag mga scanner nga ibutang sa airport. Baka mamayo ini, dako ni nga bulig sining pamahog sang coronavirus o kung nga tawag ining corona, virus disease na ni. May bago na to ngalan. Capital Reports. Action Bar, may gabi. Aksyon bro, may inisal na kadamuon nga target backlon ang gobyerno provincial pagi sa kentukod nga provincial task force angot sa mga gamit o kon equipment nga mo man makit-an naton sa nagkalain-lain nga mga paluparan kag puerto sa ibang kaprobinsyahanan kag amo man ginagamit sa ibang pungsod nga apektado na sang sining sadto 2019 novel coronavirus perti subong ginatawag na ni sang World Health Organization o na WHO nga COVID-19. Ang sa airport makit-an tag sumbray mo na sang thermal scanner. Galalabay bila mga tao. Mabalaan ak sumbray ang temperature sang lawas nila. Scanner na siya. Isa pagid ang ginatawag nga infrared thermometer. Amo naman niya ak sumbray ang sa lawas, pwede i-check mo sa lawas or pwede paagay mo di sagtang forehead. Mauyatan lang na siya thermometer. Dara mo man ma-detect ang temperature sa tawo kung may hilanat siya o kung wala. Amo lang may gasig-gasiga no nga naga-blink-blink no? Yes. Oo. Medyo gamay na yung infrared thermometer kumpara sa scanner. Scanner sa nasalinta na laban-laban ipamtangin na sa airport. Airport na tundri sa Negros Occidental, number 1 Bacolod sila airport sa syudad sa Silay. Kamay gagmay kitang airport bang sumbray. Sa Sipalay City may airport na da. Okay. Nag-operate naman ano? Oo, nagkakanto pa ko na sumbray pag start gate, pag inaugurar. Ang Kabankalan Action Mark, kumusta na to? Ang Kabankalan, way pa matapos-tapos. Target subong tuig 2020 nga maka-accommodate naman ang sumbray sang biyahe. Sa San Carlos daw gindalanan lang to tapos sa Subong way nakabutwa. Way pa man. Sige. Oo, basta si Palay na balaan naton ay nga airport. Kagadri sa Maya Silay City. Ang ginatawag naman nga infrared thermometer, ipamtang naman na sumbray, pwede man nga sa airport or laban-laban sa mga hospital gid. No, kapin isa kagatos way pa sang exact gid nga kanamuon kon pila ang scanner, pila ang thermometer. Basta ang initial is more or less mga shin kabilog action bray. Sa mga private hospitals daw ginagamit, gina-practice ang action margin mo. Ginatiro ko lang mo na blaw, natuunan. Yes. Diri sa Negros Occidental District Hospital Anton Polo
isa ka provincial hospital, ti ang provincial hospital Action Bray isa sang pinakadamo ginaakomodar nga mga pasyente so laban medyo damo manda Aha. nga mga equipment ang ipahamtang. Galing kay ginpahayag ni Governor Bong Lacson nga mong chairman sang task force nga ang pagdeterminar kung mabakal na ini nga equipment kung diin pwede ipahamtang ang madeterminar sa na aksyon na Bray ang ibang nga miyembro man sang task force kag siya mag-aprobar na lamang. No, lima ka mga district, lima ka mga hospital naton, di mo? Ang mayara sa ganatuwag nga isolation room major hospital. Laban-laban amo ning ibutangan sang infrared thermometer. Gamit niya ang gastuhon nila ang damlalag nga naprobahan nga 30 more or less sa mga 35 million ka pesos, no? 35 million pesos dala na nagsubray ang advocacy support project. Pero sila kung mayari sila sang advocacy sa pagpabalos publiko, pagis telebisyon, pagis media, periodiko o kon radio man nagsubray. No? Pagbakal sa equipment sa nasalintara, kag iban pagid nga preparasyon para nga ining COVID-19 di na mag tuga pagid sang dako kulba diri sa Negros Occidental. Yari si Governor Bong Lacson. In fact, we're buying a lot of thermometers. We will distribute that, of course, in our hospitals and in our airport and seaport. Ang ano to was 100 units. No? I just give them free hand on how to implement this. No? Kung sinong tagaan. It's a equipment that can be used in case infectious diseases occur. Pantalan pagali Puerto kung mention Puerto na to ng Sumray, Damo, pwede Puerto, dire sa Negros Occidental. Damo oo. Escalante, San Carlos, Pulupandan, Dulid. Mayara man. Cadiz pa. May Cadiz, Pagid. Sa may dire sa may ano man Apla, Magalona. Lapo sa Ahoy. Magalona. Lapo sa Ahoy, no? no? May Puerto Manakson na Baraydara. Bacolod City, may kagulang mga Puerto, may yara, may task force ang ato sa ning syudad. Ay, muno ko gali kon Puertos, Bacolod Action Bryan Pagambalan. Nagligad to nga si Mana, may isa ka kilalang negosyante, dari sa Negros, dari sa syudad sa Bacolod, nakaagi man gani Action Bryan Haboy Kalo is politika, dako nga negosyante. Pero ang Kalo ya way nagkulob. Pagaboy Kalo way nagugpa. Okay. Daw kadawa sa mag-tirada po ay isa nagbanilagon pero sikat nga negosyante. Ang plano ak sumbray dara sa Banago dara sa Banago himuon niya man Puerto. Bao, ti mayo. Himuon niya Puerto kay daw iya na da property. Na nagkadto sa gay nagligid nga semana sa bayan sa provincial capital nagaulo istorya man ak sumbray may kantanan siya. Nagapangayo siya sa ano tong ginatawag nga runo bla. Sa syudad. Resolution o no objection. Oo. Okay. Hindi laho ang sumbaray ka proyekto madayon May na madayon na para Puerto. Inablang magagawa sulod nga mga taxi kag tricycle na ma-address action mar. Kaya daw damo reklamo sa Bridco diho. Galing ka mati dugay pa ni tinuig pa ni antes sa kubray ma-desisyonan kon madayon o kon hindi. No? So, sa bayan sang Kapitolyo Provincial Action Barakay na wagin man sang tanto nga dalag ko talalupang doon nga balita magluwas lamang sang damo nga bisita nga ginakomodar naman si Governor Bong Lacson. Basta gani mabuot ka klase gobernador damo ka ginabisita. Yes. Ang BGMP Lacson Bray. Or ginatawag in ODJ, mga opisyal, kortesi kayo na to. Mga hindi ka bla suplado, damo ginay makadto sa imo daya. Mga judges sang municipal trial court, ato man to kay na nagkikita, ato na to kay nagsumbray si attorney maharukon siya. Ato kay judge na siya. Toto siya. Di sila Carlota, no? Ano siya gani? Hindi ko mga-gets kon basta dito sa SOR na siya mo. Oo, basta trisik bilog sila, ka mga judges. Grabe, no? Nag-istorya man to kay na kay Governor Bong Lacson. Ang COVID Action Mar, Wines Negros subong, no? Ubos na?
Negative na kay ang record sa task force anom, ang patients under investigations. Sa anom naubos-ubos ang subray pagwa ang resulta sa ila sa dinga specimen sample. Aha. Ang pinagkakatapusan ng subray is negative. Amo nang good news. Atong mga estudyante sa Talisay Exxon Bar, tapos naman to sila. Way pa matapos sila nga 14 dias. Pero nga goods mo na sila yun, no? Goods Oo. na. Okay. Way man so far sang report nga nagabatsyag sila sang symptoms basta tapos na ang 14 dias kaya mo ng protocol. I Dua see. ka semana. Dua ka semana. O dua ka semana ang home quarantine. Si good news ini para sa aton tarandi. Yes. Kaya nga Bacolod gina no nagdeklara man to nga ti amo na way naman sang bilin man diri sa Bacolod Action Mar. Yes. So aragapon ang tatak sang Negros Occidental Bacolod nga COVID-19 free. Wow, timo nang nami da. COVID-19 free. Fiesta, may nagduga man fiesta nga nag-kanselar man. Sa diin? Sagay, Sinigayan. Sinigayan, kanselado man. Pero ang dulid do na tigayon gido, padayon. Ang dulid aksumbray ang dulid February man. Oo, do nabasa ko gina continue yung fiesta nila. Continue ang fiesta. Oo. Kay hindi man nagsumbray ni sila nga pilitay gid mo. Yes, oo. O depende sa desisyon man sa local government unit. Wow. So duwa, Bago City Babaylan kag Sagay City Sinigayan. So, baylan to ng bago. no? Babaylan ang bago aksyon na bray. So duwa pa lang ang Duwa, panibag-o. Oo. Bantayan ta boss aksyon baray kay sa ato sa nga lista medyo na damo sa subong nga bulan sang Pebrero. Aha. Fiesta dari sa Negros Occidental. Aha. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Bar, balita gikan Kapitolyo Provincial. May nga tikang kiti ang gobyerno provincial ang kwarta nga ginpain nila para sa COVID nga ini 19. Amo ning coronavirus na, amo ning bag-oy nga ngalan subong coronavirus disease ang tawag niya 19. 33 million pesos selection na Oliver mo. Tingin bakal sang scanner, mga thermometer dira, mayo man na, at least mapuslan ng publiko. Pinaka-good news pagid today because nga why na sang may nabilin pa nga ginapatigayon nga persons or patients under investigation sa Negros Occidental, the same sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. So kampante na kita. May nag-post gani gina sa social media hala, mas pakamuda. Pero regarding sining coronavirus, galibog man ulo ko plus DTI mo. Hamako mo nang hatagan nila SRP, i-action Oliver, nga tag 12 pesos na iya ang face mask, nga tag 5 na gani iya. Nano man nga survey sa DTI, do ga pinalagpat ini sila. Do ginpamahal pa nila. Do sila pa ya subong ya ang nagasala kung paano pamahalo ng baligya sining face mask ngayon Action Firing Line. Ginduso nila ng imong 12 nga ang pinaka ginabaligya sina kun way malangga panik publiko 5 ka pesos kag 7 pesos dira ila nag 12. Action Firing Line. Do ga pinataka lang ay nako la 7:49. Sige, no? Ang mga kapistahan Andres Negros Occidental so far mayara sa mga cancellation because sining coronavirus nga ini mga kaksyon. Ati normal ina kay to avoid or prevent sa ginatawag naton kwani problema kay kung mapulaw piyesta na pagkatapos may mga nagbisita kita alin sa nga pungsod kag nagadala iya sang COVID-19 hindi ko na problema sa mayor da. Action Firing Line. Sige, oy may gabila kay Queenie Pearl Libres Imato nga naga-monitor subong lakip na si Tita Margie kag si Lolo Boy, Tito Boy. Naga-monitor si Dimatrion sa tonsiling nga pagpangalagad. Action Firing Line. Naga-monitor man ang Lausa family. No? Lausa Boy, taga Binalbagan. Halin ini kay Aldrin Diamante, nga naglabot ka na mo sa Binalbagan. Nunoy, kido taga San Carlos, Timo, ya. Action Brian Morden. Action Firing Line. La 7:50 sa aton sa nga pagpangalagad. Sige, dugay-dugay. Pasensya, gid mga ka-action, kay ang mission ta subong, halin sang kagabing mission ni Action Jan, nagpangusisa sa Action Oliver kung tapilang presyo sang bulak. Action Brian Firing Line. Subong nga gabi, ang presyo naman nga ginatuki ni Action Jan, Action JM, mga kwarto naman kung tagpila sa mga hotels kag sa mga pension houses ya. Nanuhot suhot to siya. Balanta gini kung pilang presyo. Tiga bito no damo to gaagunto sa presyo sang bulak Action Oliver kang isa ka puyo niyo, 1,200 ya. 1,200, 1,500
ang isa ka Rose Action Oliver, isa ka gatos. Oh, kung kabalo lang ko na nga muna kamahalgli, nagpananom na lang ko sa lagwerta, toho kag magpamaligya, Rose ning ba, dason tuig bla kay manegosyo, takon bulak, mamaligya ko, matanom na ko bla bulak, para dason tuig manegosyo. Kung mahalgli na. Action firing line. Di ba, kung mo magbaligya kay mo'y 1.5, oh, bakal ka 1.5, kay kahatag mo sa girlfriend mo da, oh, paghatag mo, date ka mo, gastuhan mo siya bi pagkaon da, mga 2,000 man bi, oh, ko 3.5 na. Di pagkaagalayasan niya kami. Action firing line. Ang malya huyo. Kung kisa doon di naman gani mabasol di mga laki, kung kisa nga kon lapit ng Pebrero, nagabinulagay, bla. Kaya tanaw nila mo, ni, yawang kita gasto ni. Tapi lang ayan ng kwarto, subong man, i-check na to na, kay kung kisa, grabe man yung mga hotel mo. Pagkita nila nga do in demand ang kamo ni nga mga inadlaw, ginapamahalan man nilang presyo nila ni. Action firing line. Buwas sa gabi na nga mission action dyan naman niya. Kuha naman mo. Mga pills naman kag mga kondo, mga targito niya ni Buwas. Kung may panic buying blast ni Buwas, o kung wala, sadya ni. Action firing line. Sa Biyernes naman niya, ang mission action dyan naman niya, siguro dohon kung buta, buta ang plaza publika. Basilain ng inyo. No? Action firing line. Taligid lang, no? May gabi lang sa kay, nagamonitor subong si Noemi Lacandazo. Nagamonitor Joy Dinglas sa Sipalay. Kadamo sa nagamonitor sa Sipalay kasi Councilor Hisona kainang na interview ta. Inting Biboso nagamonitor man, Robbie Rosme Araman, Hernani Cloud Salvacion Diggs mga kaksyon, Imbong Jocampo, salamat gid sa Maaw, Mary Grace Eugenio Fermin, John Arquilas Polspat III, Joabel Vargas Bilyo naga-monitor sa Shinda, Espanya, Isabela, and Tintin Soogon Brillantes, highlang kuno sa Brillantes family, Orik Soogon kag Lola Consing Doria sa Purok Marang, Mandalagan. Okay. Valencia Kenneth naga-monitor man, Philip Alonsagay, thank you so much. Balikan ko karon ang iban makaksyon sa aton sa nga pagpangalagan, pero ginendorso ko sa inyo ang DTX 500. Action firing line. Aman ang DTX 500 makaksyon nga damo gid dako gid bulig sa lawas na ton. Labi na gid sining panahon subong nga daw kadamo sa nagaginuwa nga balatian. Action firing line. Kag nagapanubo ini sang sugar dira sa imo sining lawas amo ning kausa sang diabetes pila kadlaw mag DTX 500 na mga kaksyon. Action Brian Morden. Action firing line. Pagbalik ta karon may mga isyu kita nga tukion sa national. Agin paulit ta national ta subong kay tingino natin si Councilor kay nasang Sipalay, layo-layo patuslay, no? O ginuna ko lang siya para makomodar tagilayon. Istoryahan to kamo paano na implikar ang ngalan ni Lieutenant Colonel Joby Espinido nga nalakip iniya sa drug list makaksyon sang PNP. Tingala man ta nadula lang kalit diris Bacolod dara listahan niya sa drug list mga kaksyon. Action firing line. Kag iban pa nga mabalita sa national karon dugay-dugaya. Tukri onta kag balita City Hall, patrol kag iban pa. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line.
napamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakulon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Bulig. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morden. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:04 na. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, ginaendorso gid sa inyo mga kaaksyon ang Life Extension Vitamin D3. Pampabakod sa immune system sa isa ka tawo. Subong wala labot sang Life Extension Vitamin D3, may Life Extension Coffee Mix pa. Ang pinakaunang kape nga may ara sang Vitamin D3 mga kaaksyon. So, ining duha, napaidalom ini sa Life Extension Philippines. Pwede nyo gid mabakal ining Life Extension Vitamin D3 kag Life Extension Coffee Mix sa mga butika. Pangitaon nyo gid ang may tatak nga letter L kag E para sigurado kamo kay may mga piki subong nga Life Extension. Para makasiguro kamo mangkuton nyo gid anay or bisita kamo sa klinika nila na himutang diri sa may GA Esteban Building, Lacson Street. Sa onhan diri amo ni ang Burgos Lacson para sa inyo sining kapusan. And libreng consultation dira sa mga medical doctors mismo, mga kaaksyon. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. May kabilang kay John Jacob Torbela Alunan, naga-monitor subong sa Toto Builders employee ni sila. Salamat. Philippine Ocon Philip Adon Sagay, Jan Morales, naga-monitor mine. No? Salamat gid. Ophelia, okay na mention ko na kayo na. Amo ginabatasan sa mga negosyante, nagapamintaha basta may mga special occasion. Si Violi Sore naman niya, good evening Action Bri, ga-monitor lang ko diya sa Thailand. Edith Rehinan, salamat mine. Si Mark Sidinio, good evening Action Brian, ari naman na kami naga-monitor pamati sa kay Rodi Domingo. Simo Chat sa Balaya, more power and God bless sa station. Salamat gidra sa inyo. Kativera Raman sa La Carlota, naga-monitor. Si Sir Edwin Pineda, Dennis Labia Raman sa Pulupandan. Thank you gid sa inyo sa pag-monitor. Sige, last sa 8:06 sa aton sa pagpangalagan. Tamyaw lang duwa ka mga hinablo, si Mark Clarence kag Clarissa, si Mitch Kuno from Wilma sang Isabela. Sige. And Action Bri, ari kami di sa Ilog dalom kalubihan, inom tuba, monitor kami di sa imo. Upod kami ni Oka Himura. Salamat. Bao tuba ha.
Evening Action Bri, monitor lang kami sa mga grupo ko nga mga sakon. Ano sakon? O mga sakon kami. Sakripisyo, sila, gabinipisyo. Ah, okay. Hindi lang paglawaga, number ko. Sige sugot Good evening si mo, Sir Brian. Nagapamatigid kami subong. Greet lang family is Padira Calvo sa Barangay Robles, La Castillana, Negros Occidental. Salamat. Si Lian Murong nagamonitor man gani. May gabi Action Brian, pirmi kami ga-monitor sa imo programa upod mga upod si Mintong Pasigado, Willie Milyones. Way ni guro kaagi kwan mo. Pigado Milyones. Jomar Priolo kag Satanan nga Cornelio family sa Barangay Mailom bago sirihalin sa kay 3235. Salamat gidra sa inyo. Action Firing Line. Okay, dali gid lang kay na damo gahulat kon nga ang nadula diri si Police Lieutenant Colonel Joby Espinido sa syudad sa Bacolod. Do nakibot man lang kita. Kay sang gabi na nagpang bypass pa siya, napalagyuhan pa sang tatlo to gani pagkaga nagsigabong ang balita. Ngayon siya ang Waynadis Bacolod yung papanaugan sang memo ngayon siya ang reassign mga kaksyon kag dito nag-report sa Kampo Krami. Nagligad nga si Mana Gidlang. Now, today, nagwa man ang balita mga kaksyon sa national news mismo nga si Police Lieutenant Colonel Joby Espinido ara sa listahan sang Philippine National Police mismo sa drug list mismo mo, no? Grabe, no? According niya sa Malacanang, ni Attorney Salvador Panelo, siya pa imbestigahan ni Presidente Rodrigo Duterte kung paano nalakip ang ngalan ni Espinido sining drug personality kag narco list mga kaksyon. Mismo Malacanang daw galingo-lingo subong, doon di patiyanaw, siya pa imbestigahan ini ni Presidente Rodrigo Duterte. Ti kabalo naman kita nga bata-bata ini si Espinido ni Presidente Rodrigo Duterte daw poster boy tawagis nimo. Action Firing Line. So ginkakibot sang kadaman ini mga kaksyon. Ti ini pagwa sa ngalan niya ti sa kadamuon sa ila may binalakip ini siya sa masobra 300 bangin mention ni PNP Chief Archie Gamboa. Nagligad nga si Mana nga under investigation ining masobra 300 tanan ka mga narcolist mga kaksyon. So suno sa Malacanang diri siya do malabo mo, siya do kalayo gid da nga amo ni ang nagwa nga report sa kay Espinido subong iyang nga adlaw. Tigaling hindi mo niya mapunggan iya, no? Kung nga ati ang PNP lang ni maka-explicar sini. Madong dumante Espinido, nagsikat ang ngalan niya sini matapos nga pinatay diri amo ang usami sini Mayor Reynaldo Parohinog nga siya ang nangin hepe dito sa Usamis mga kaksyon. Magluwas ini sa Albuera late man nga si Mayor Rolando Espinosa nga napatay sa sulod sang silda mismo mo. May armas sa sulod sang silda ya kag nagbato pa si Espinosa mo to gani daw ka awkward gito nga hitabo gani. Action Firing Line. So hasta nga ginpadala siya diri sa syudad sa Bacolod. But antes gindala siya sa Bacolod gin kakulbaan man ni siya sang mga tao nga may mga salaman didto sa Iloilo kay ti do didto man siya una tani ipadala mo o galing daw ito kasulod bikas nga hindi pa pwedeng ya sining nga ranggo. Action Firing Line. Grabe man to may naglalayas man to gani nga mga alkalde sa Iloilo mo. Kag diri gid siya ginhaboy sa Bacolod sa nagligad nga Oktubre kundi ko magsala. Pero nagligad lang nga si Mana. Way pa siya ganina kaumpisa gid sang iya sining plano diri sa syudad sa Bacolod. May mga initial na siya tani nga mga aktibidad like pamulong-pulong dito sa Barangay Banago, pamulong-pulong sa Barangay 2, may mga palugit sa mga drug personality nga rasayap mismo nga listahan. Oy, kibot lang kita, wala na ini siya diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. Action Firing Line. So, ang pamangkot karon, paano na-implikar ang ngalan ni Lieutenant Colonel Espinido? Amo ning dako gid pamangkot subong ti ginatry man naton nga makuhaan siya sa iya sining bahin pero ti hindi naman malabot pa
Hindi taman mabasol ang tao kay ti sinoblang di maglibog ulo mga ara kaya sa narcolist iya sang PNP. Action firing line. Ikaw ang pinakaginasaligan, ikaw ang ginapadala sa mga critical nga mga lugar abi, ikaw ginapadala sa mga lugar nga ginakabig gadata ang illegal nga droga pagkatapos no imo ngalan na laki pa sining listahan ngayon. Action firing line. So, hulat-hulaton taniya. Kay mismo ang Malacanang nag-intra na subong sa siniyang pagpaimbestigar kung paano nalakip ang ngalan ni Lieutenant Colonel Jovis Pinido sining narcolist sang PNP. Action firing line. Dire makaksyon si Police Colonel Henry Binyas. Hindi makahatag sang komentar ti ano mabing i-comment ni Sir Binyas siniman, no? Kiti didto naman is nasyonal mo. Oh, mali man ni Sir Binyas siya kun nga naggagwa ngalan niya sa narcolist sa PNP. Kaya hindi man to halin diring listahan sa syudad sa Bacolod kundi didto yes nasyonal mismo. Action firing line. Pero timo na, gin kakibot sang kadaman. Hulaton taniya kung paano sini kay nabalang bisan pila lang di kabulan si Spinidos Bacolod daw napalapit naman di sa Blas Pumuluyo man sa Bacolod daw. Sa nagligad to Bacolod nun ga sinalasala binagid ko na game mo kasi illegal nga transaksyon. Pagtuki sa ngalan nga diri sa masign ara kaladula ding iban nga. Mayara di ganay mga iban nga nagkuluwa visa action Oliver mo. Kay para maglayas na lang dayon sa Bacolod. Action firing line. May visa na, may passport na. Kadasig siya biyaan kung ang trabaho ko din na maginamos. Action firing line. Isubong na hindi madayon guro. Ang paglakat niya kay si Spinido ay na de. Purting kalipay matyagan ko nagpalitsyon dengan iban mo. Action Brian Morden. Action firing line. Last 8:13 mag-action update kita gamay sa coronavirus. Mau grabe no? Ining COVID nga ini 19. Kay sa pinaka-latest kay na makaksyon, ang patay dito action level sa China, lapit na iya 1,200. Action firing line. Grabe, no? Sa 1,200 nga ina, ang infected nga tao, halin sa nagsugod ini, masobra na 40,000. Ang listahan sang DOH mismo kag sang World Health Organization, iya, ang mga tao nga persons or patients under observation kag investigation. Action firing line. Tiyang patay to, kay nato batihan ko, 1,119. Kay napatay sang udto. So far, subong wala pa sa pinaka-latest nga nagwa makaksyon. Sining nasambit iya nga balatian. Grabe, yan no? Doon di mo ma-imagine nga, muning karon ng kadamuon sang patay, didto iya sa pungsod China. Didto lang tanan may ara sa gwa sa pungsod duha lang. Halos didto gidya sa ila ang grabe gidya nga pag kadamo sining mga patay subong sining coronavirus. Action firing line. Kundi may ara sa 32 ka Pinoy halin sa Wuhan, China nga nag-abot diri sa aton kag ara sa New Clark City, Tarlac. May duha didto nga nagkalahilanat. Pinangdalas la sa ospital pero today nagwa ang result nga negative ini sila sang COVID-19 nga ini. Tingin pabalik naman sila dito sa may New Clark City mga kaksyon. Kay negative sila. So ginpaydalon sila gyapon niya sa quarantine sinima kay 14 days ini mo, no? 14 day nga quarantine para sa mga tawo nga may travel history kon coronavirus ang paghahambalan. Ang ginawori karon sang pungsod Pilipinas kaya nagasaka man to dang drisaton masobra na ta 300 di, no? Lapit na 400 ang persons or patients under investigation man. Pero almost negative ang result diri, no? Magluwas gid lamang sa tong tatlo, no? Kag may isa nga napatay way na to nadungagan, kag ato sila hindi man niya Pinoy kundi mga Chinese kon Chinese national. Okay, so nagasaka man diri sa aton pero may nagaka-discharge. May nagaka-discharge. Ilabi na gid diri sa aton sa Bacolod kag Negros, ti subong ya way na, no? Negative na kita diri. Kabay pa nga way na sa may madugang pa. Action firing line. Ang pungsod Pilipinas subong nagakabalaka sila kon turismo ang paghahambalan. Kay nakit-an nila kon magdangat pa sa Abril, bulan sang Abril nga nagapadayon ang travel ban sa mga lugar sining China, Macau kag Hong Kong, posible mga kaksyon nga pati ng Taiwan
posible nga maglabot iya sa 42.9 billion pesos ang losses na sang turismo nga kita naton diri sa pungsod Pilipinas. Kon dalon pagid ang Taiwan. Pero kon ang travel ban abi China, Macau kag Hong Kong na lang, mga 38 billion mga kaksyon ang madula sa aton diri nga kita. Dako-dako lang gali, no? Ti sa sulod pa lang sa isa ka bulan kag mga 13 ka adlaw nga nag-umpisa or pila pa lang ka days rather ang travel ban nga ginpatuman sa aton de, may 16 billion na nga waay sang income karon ang aton sini nga turismo diri sa pungsod Pilipinas. Action Firing Line. Ti ina gali pila ka days pa lang sang gideklara ni Presidente Rodrigo Duterte ining mga lugar nga ining Taiwan, China, Macau, Hong Kong, kundi pa dira nga may travel ban sini matiniyon, may 16 billion nga losses kitaw. Tiyan mo ni ang epekto sang coronavirus sa ekonomiya sang isa ka pungsod ti diri pala nas Pilipinas. Action Firing Line. Te kon didto ya sa pungsod China ti pila na ka trilyon ayhan, no? Ang ila sining pierde dito sa mong tianon mo na karon kay amo ni nagkalahinabo, ho? Oh. Nagasaka, pag hindi nagasaka, ganing hilanat dito sa nagakamatay kag ahay, ti grabe subong. Kita mo to subong iya, ara tod biga kalatumba lang yun, di na maagapan. May mga 500 Action Oliver ka mga nurses kag doktor subong sa pungsod China, infected naman sila sang coronavirus. Action Firing Line. Ang kalahadlokan, diri ba si magkalaubos ni sila balaya mga medical team nila una tumbabla? Tisin o na mga tubang sang linibo-libo iya nga nagasunod pa. O, nga infected man. Amo ning kululbaan, subong mo. Ahay, ti ano matabo sa pungsod China magkalaubos ni medical team nila, ang mga frontliner nila da. Kaya ti, sila mismo subong kaon man sa coronavirus ang ilang sining grupo. Action Firing Line. Kasubo sa sitwasyon nila dito, no? So, amo na ang pinaka-update sinimat tiniyon. Why ito sang transportation, subong? Labi na gid sa lugar sang Hubik kag dira sa Wuhan City mismo. Ang transportation nila to paralyzed. Why sa may nagalinaka to ghost seating lantaw nga subong sa mga tao to? Action Firing Line. Wala sa may nagalinakat, puro dahon ang makitaan mo subong sa karsada dito sa Wuhan iya. Bangod nga ti mga tao to subong pinanago sa sulod sang puloyan, home quarantine ini sila no? Dira sila naga-monitor sa galingon nila. Action Firing Line. Now, kahapon, may mga nagiginawa nga mga information. Una, tambal nila ang coronavirus pwede mo makuha sa isa ka tawo nga infected nga ara sa tubang mo o kung tupad ka mo, Action Oliver. Ilabi na gid nga makatandog ka sa iya. Makakamayan ka mga duwa or nangatching siya or nag-ubo siya sa imo sining nga tupad dira ko na tubang, dako ang tsansa nga matapikan ikaw sining coronavirus. Action Firing Line. Una nga nagwa ng information. Kahapon may naglagaw man ng information nga posible ang coronavirus ma-airborne man, Action Oliver, maupod sa hangin ang virus niya. Tida mo gambal siya paano magupod kay suno gani sa mga eksperto 3 meters away halin sa person nga infected, basta hindi ka lang closely sa iya, hindi ka pwede matapikan sang coronavirus. Action Firing Line. Amo na gani mo, subong adlaw gin correct na ini. Ini mga airborne niya ini, wala galiya, Action Oliver sang pagtuon pagid sini mo. Kay kon may airborne gid man, tanan ngayon mga tao nga nagpalapit, jutay lang gito sa kung nagkalaubos na ni, wala ina sang kamatuoran pa according iya sa mga eksperto. Action Firing Line. So ti daw, malipay man kita kay ti madala sa hangin ang virus, kundi, ti ano na lang nagkaroon? Ang ginalanghap ta sa matagadlaw nga tanan, oxygen mo. Ang ginalanghap ta sa matagadlaw tanan, hangin. Ti kon mag-upo na nagkaroon ang virus, na magkinaano na lang tas ni. Action Brian Morden. Action Firing Line. Until today, libog yapon ang ulo sa mga eksperto kung ano ang bulong nga pwede sining coronavirus. Wala yapon. Wala pagid sila may matukoy kung ano nga bulong ang pwede nga mabutang dire. Ti ang aton diri na lang pangamuyo nga inabalang madula na lang siya, no? Madula na lang siya
kag hindi na matunaw na lang bla ining coronavirus nga ini mga kaksyon. Action firing line. Update lang ko gamay sa ABS-CBN ha. Kay halos majority sang mga senador ang nagapabor suno iya sa report or ni Senador Juan Miguel Zubiri nagapabor Action Oliver nga hindi pag-shutdown ang ABS-CBN. Halos nagahambal, no? Like Soto, si Zubiri, Revilla, si Po, si Angara, nagahambal nga sila yati hindi sila gusto nga i-shutdown. Kung may ara gid man sang pending iya nga mga gin-file dira nga mga cases, pending lang siya eh. Pero ang operation nila padayon until 2022 hasta nga matadlong ining franchise nila. Action firing line. So, si Solicitor General Jose Calida, nag-file sang kuwaranto case na nimo sa Supreme Court. So, galing may palayag diri si Senador, may palayag diri ang isa ka senador, hambal niya daw ay may mahimo inang kuwaranto ni Calida, kay tinghampang gani sang franchise, ara iya gani isa kwan mo, sa kongreso mo. Action firing line. Tigaling nga pati man si Calida nga may mabulig man ini, da? So, check naton ini, si Dirilo naghambal man gani, diri makaksyon nga, kung hindi makarenew, do hindi dapat maka-operate man. Ti until March 30 na lang sila, ang ABS-CBN, ang ila sa nga franchise. Si Pimentel nagmuno man, nga ti na mga legal nga basihan, abi, to continue sang ila sining operation kung wala sang franchise nga hindi ma-renew. Action firing line. Pero ang balsan taga ABS-CBN man niya, tiya, ma-operate kita gyapon niya. Na ma-operate kita gyapon. Grabe, no? Sa dapat sundon ang rule of law, mga kaksyon, according sa pila ka mga senador like Pimentel kag Drilon. Tilang tawon ta niya, kung anong resulta diri, kay lapit na ginmalanto ng Marso 30. May mga Black Friday na ganing nga mga protestaw, siling Biyernes, may ara sang pagsuksok sang itom nga bayo, ang mga katapos ang media. Action firing line. Sa papakita sang support sa ABS-CBN, hindi lang kay diri sa Bacolod kag Negros, kundi around the Philippines, mga kaksyon. Kaya may ara sa nagagawa nga report, nagligad interview naton si Madam Marcel Espina sang inyo JP gani, National Union sa mga Journalists of the Philippines, mga kaksyon. Nga ini isa man katikang sa pagpahipos sa katapos sa media kag ining demokrasya. Action firing line. Pero suno sa Malacanang sa way na diya lakip ang demokrasya sang pagpalayag sang media. Kuha na din ginalantaw taya ang tax evasion, ang pag-handle sa isa ka foreign national nga lubag sa aton sa nga Philippine Constitution. Action firing line. Kag ang abuse sang ABS-CBN sa ila sining nga mga talent kag mga empleyado dira. Di sa nambala naton since before duway man ko kabati, I don't know, kaya rin maltas probinsya, kung may mga empleyado nga nagreklamo against ABS-CBN. Action firing line. Kalikitin, di taman ni masugiran sila ni Calida kaya nag-imbestigar man sila before ini sila nag-pull of file sining kuwaranto case ini sa Supreme Court mo, no? And iban pa nga mga issue diri, no? So, ang ABS-CBN nagkuha sang record sa BIR. Ang BIR nagpalayag sa wala di utang sa tax ang ABS-CBN. Di mayman kay na-justify na yun. Action firing line. So, duha na lang ang ginapakig-away di. Ang foreign national ng investor sa niyo kung nag-share nila sa ABS-CBN, amo nang ginatake subong. Kag ang abuse of authority guro sa mga empleyado dira, ano nang ginabasihan nila diri? Nga tindi matarong paghatag sweldo, ang pagtratar, etc. Action firing line. Hamakin mo lang kung mag-shutdown to ng ABS-CBN, sobra 10,000 ka empleyado Action Oliver mo. Sa Bilbugos nga Pilipinas, madula ang trabaho. Lakip na dira, una-una mga production nila dira, production men nila, cameraman, dala sana da. Ultimo nga manog trapos ang cameraman dira, akong kamera, dala sana. Action firing line. Manog silhig nila, driver, ang ilang manog make-up dira, at tanan-tanan, kabalo ka dito sa national, ang isa ka anchorman o kung isa ka TV host dira, lain ang make up, lain nga preparar sang uniform, akon sang bayo nila, lain man ang tanan-tanan da trabaho, ang anchorman nga pungko, gatuon na lang na mo. Tanan-tanan da may mga ginaswelduhan ina sila.
ti kadamo gid sa magkaladula ang trabaho sinikon ma-shutdown gid man on March 30, 2020 mga ka-action. Action Firing Line. Diri sa Bacolod gan, lain ang cameraman, lain ang driver, lain ang reporter, lain ang anchor. Amo na lang ang sitwasyon bala. So, kabay pa no nga mag hilitso ini taran-taran kag magbalik sa normal ang sitwasyon no. Sining ABS-CBN nakasalalay ini taran-tanana sa mga opisyal naton diri sa gobyerno mga ka-action. Action Brian Morden. Action Firing Line. Pagbalik naton karon dugay check naton ang patrol. Kay mo ni pinaka-highlight subong sa program tas tani sa Biyernes ang parte sa Valentine's Blacksyonan. Mangon siho kita action dyan kung di na siya nanuhot-suhot nga mga pension houses kag hotel abit na pilang kwarto may nakapareserve na bala sang nagligad pa nga bulan may mga promos bala para sining Valentine's may yuhom-yuhom naman ta karon dugay sa aton sining pagpangalagan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang ito. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, Action Radio Philippine Standard Time, las 8:31.
This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando Eye Light. Tando Eye Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagal, ginaendorso ginaton sa inyo ang Evergreen Herbal Capsule. Ini may ara ka sobrang nga sugar, sobrang nga kolesterol, uric acid, asin, fats, tambok bala, creatinine, acid man, kag constipation. No? Nga sa rin, ini amo nagatag sa vlog dira sa imo siniko galingon. Subong, di ka na problema kaya rin ang Evergreen Herbal Capsule mga kaksyon. Ang Evergreen Herbal Capsule may ara sang vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium, iron, mayroon sang magnesium, calcium, kag zinc, kag iban pa. Dako bulig ni sa lawas na kami pito ini ka mga sangkap mismo. Kangay sang turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C. Sa tanan nga mga naga-monitor subong, ini pwede ka mo ka-text diri sa kay Doc Crispin Gico sa 0910-126-4595 para sa dugang nga detalye sini. No? Ini produkto sang Doc Gico Alternative Health and Food Center mga kaksyon. Ang mga butika nga pwede baklan nyo sini, amo iya ang Mami Joy Pharmacy dira sa Valladolid, atensyon dira sa butika Fredman sa Valladolid, sa T2J K Pharmacy sa Escalante City, sa March Pharmacy La Carlota, Ricarsi Pharmacy La Carlota, Thea Joy Pharmacy sa Pontevedra, Alice Drugstore sa Inigaran, Bilyones Drugstore, Sinigaran. Mabakal man sa Lisa Tan Drugstore, Barangay Sumag, Bacolod. Chrismar Pharmacy, Bata, Bacolod. St. Anthony Drugstore, Kingtown, Victorias. Botica St. Roch, Macaction, Roch sa may Victoria City. St. Veronica Drugstore, Cadiz City. Our Lady of Pilar Drugstore, Cadiz Man. 978 Pharmacy, Cadiz. 978 Pharmacy sa Sagay. Escalante Pharmacy, Macaction, kag Zainin Drugstore sa Escalante man. Amo ni mga drugstore nga pwede mo baklan sang Evergreen Herbal Capsule. Mayang gabi lang sa kay Rafi Saga, araman si BJ Prado Banjola. Mayang gabi sa kay Josie Magbanwa, mga classmates ko sa high school. Si Cheche Batapa, Lidesma Rafuncel, mayang gabi bo, ari pagidang isa. Si Batapa pagido. Salamat gidra si mo inday. Si Chris Cobbs Araman, salamat sa pag-monitor. Si D. Jeric Sumpay, John Jacob Turbela na bakal na basa ko na kina. Salamat. Balikan ko karon ng iban sa aton sa nga pagpangalagan. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Kung ka na yung patrol sa paglibot aksyon dyan, may connection sining palaboton iyang Valentine's Day. Patrol may gabi. Maayong gabi sa mga kag sa tanan nga mga kaagson na may virus man o kung wala ang Valentine's dayon sa gihapon Action Brian. Wala na makapugong da. Wala may makapugong. Ang holiday hindi man mapugan. Kaya ang atong gisikya karon nga gabi, nalibot kami sa mga lodging house, sa mga pension house, tingala man ang gwardiya nga, nasunod, doon ang sulod. Dito naman. Ibot sila. Pinanawag mo sila sa radyo, kaya big raw nila kung may dalakpon sa sulod. No? Pero sa bahay, nagpadulong kita sa pilaman ka mga lodging house sa palibot sa radyang Bacolod. Sige pang compare naton ang presyo abi no sa ilang mga kwarto. Kada hotel magaling presyo no pag ko lang ini na diskubrihan nga ang mga lodging house gali ang ina set up do may pagka-hotel man. Pero clear lang nga luyag iklaro gid mismo siyang gwardiya ang ato na interview kay na. Nga ang mga lodging house kun una safe kay nga wala CCTV camera makitahan ko sila nagsulod. Mayo wala ko ng CCTV camera abot silingon so ang sulod mo hindi makitahan kung sino nagsulod. Wala gid proof. Ikaduha hindi kinahanglan mag-agi sa desk. O kanabi sila dalang mga boy dara o kung sa hotel abay malabay ka gid sa receptionist no. Draya diretso ka kung anong kitaan mong available bukas abing mga kwarto kung dry unit. Diretso ka to, may makadto lang simo nga room boy. Ikatatlo sumbray, hambal din isang gwardiya,
pang short time lang gid ni saya. Kay kung magdugay ka, pidako kang bayaran mo do sobra pa sa hotel, action right. Ang imo bayaran kung magdugay kay man gid man, no? Pero ang pinaka minimum number of hours, ang pinaka prescribed hours gid ra nga imo kada magkakabis ang isa ka unit 3 hours action dry, no? 3 ka oras kada pakuribong, 3 ka oras kada magpakasadya. Pero una na to yung check kung kamusta ang Valentine's, ano gina-expectar ba sang gwardiya nga to nila interview kay nga nagpamalibad lang nga ingadlan para makuha di may bala ng lugar kung di sa namtang, di sa na-assign. Hambal nga ang Valentine's Day, ikumpara sa pila na ka mga tuig nga dragi sa mismo for around 3 years sa nga na-assign dra. Since 2018, 2019, and ina-expect nila this 2020, ang Valentine's Day, do regular days lang kuno. Nga punuan, magsiling katip kung punuan, but yung damo gito yung nagkakadto dra no, sa mga lodging house, damo ginagatiner, no, para kay na, may mga taxi nga nagasinunod, may mga single nga motor, kaya ang balimanong kay na yung Valentine's Fair, do ka normal days lang ni para sa amon. Do hindi sila hindi wala sila promo dira do way ano do ka bisan anong adlaw ya sako ginman sila gliya. Oo, sako sila sumbray, and even Valentine's, ang pricing nila, ako ng presyo sa ilang mga unit, pareho lang Japon. Okay. Wala iya bala ko nung may aras labi freebies, para dabi karon nga deluxe ka lang abi pero may aircon. Abi ko gani ang freebies and mention mo tapos nyo da pwede nyo hakwaton ang TV monitor da. Galon puli. Galon puli. Oy base pagtapos mo sa isa singgitan ka lang ara ba do? Kasi ato to kayo na isa ka lodging house, hindi ko na mabensyon ang lugar. Pero allowed ka sumbray, magsunod bala ang kung sino lang. No? Nagalagaw-lagaw lang din sa dalan. Di kung tapos mo na yaguro, buwa ka lang yung sa tataan sang imo nga lodging, asing imo unit. Sige, taga dasi mo na pwede man. Pwede lang. Kasi nagalagaw lang yung mong nga ano kayo na nga mabili. Actually, kitaan mo sa video na to, ngayon pa sa dara. Nga mayara, yan nga makita mo yung dalan, nagapalakaton lang abi, no? Kasi may nagalibot man nga rumboy, may gargaman nga naka-standby ang sombray, no? Ano para sa ton nga mga ka-aksyon, ano na to sila encourage pero magalan na to sila giya. Presyo ang sumbray ang duwa kay may 4 kita nga gin-check, ang duwa common, no? Common nila presyo. And pare-pareho lang. May ara ginatawag nga deluxe, no? Ang deluxe so pareho man sa hotel, may magaling sa mga lodging house. For 3 hours, ang presyo sa isa ka lodging house ikata naton, gadalagan 220 pesos for 3 hours. Ang 220, nagsaka alis ang presyo ya. 20 pesos sa sumbray. May 20 ha? Okay, ang original price ko is 200 pesos. O galing kay doon gintasan nila, kay ti mahal-mahal gin ng gorong kuryente. So gadra, aircon, wala ni aircon, electric fan lang. Pero kinahanglan man magligo mo, no? Magpa-press ka kadanay. Di may tubig ko nung agastuson 200. Pero kung wala ka pa ayawan, gusto mong pa-extend, may 100 pesos na bayad per hour. Kung nag-4 ka oras, di bayaran mo 320, no? Sa isa ka lodging house, ang ila deluxe yan, nagadalagan niya 200 pesos lang. Pero may 100 pesos action by man na bayad kung mag-extend ikaw isa ka oras. May ari man sila tawag nga VIP, no? Ang VIP nakadepende ini sa size sang imo naman nga kwarto. For 3 hours, ang VIP nagadalagan 400 pesos sa isa ka lodging house, and ang extension niya, kung pag-extend tabi 1 hour, nagamboy 100 pesos man sa gyapon. May araman lodging house nga may VIP man sila, pero ara 300 pesos action bray. Pero kung mag-extend ka naman galing, tag 150 pesos. Kasi kung wala nagapareho ang extension sa isa ka lodging house. So dapat, kung hindi kayo mo nga kwarta dra, susunod sa 3 ka oras, birahan mo na. Bada na magturo balhas mo dra, no? Pero may pag ito rin nga executive action bray. Executive, meaning lapad ni. Wala sa legislative da? Oo, kung si Galt pa mambalon, pag gusto ka na ko na rin right? Sa load sang executive, no? Tag 450 pesos ang for 3 hours. Pero ang extension, nagadalagan lang 100 pesos. Mayara sa isa ka lodging house, nga 400 pesos per hour. Pero
may 150 pesos nga extension per hour. Okay. Nami, kay may iban nga mga lodge bro nami, namin, no? Pero may ara lodging house, nga may ara nga service bala, Ano? nga do may salakyan sa sulod kadaan. May shuttle bus, ha? Hindi man. Do pick up lang man sa. Tapos kung mapadulong ka, do Uber man gora, do Grab Uber man. Pag-agwa mo da kung nalakas lakyan, gusto mo safe imo pagwa, mapaka-safe para wala may makita. Sibo mo, no? Pagwa mo nga nag-aling ka mo sulod, gapalas ka sulod, pasakay ka nga daan, I think dlagan 200 to 250 pesos, depende sa imo nga destination action, Bray, no? Matyagan ko kung may di ka gusto makita, do puro makaliwa, taran-taran gisinulod, ano? Tato, ang iban kung di gusto makita, no? Kaya ang balimanong, gin-describe niya, wala ko nakita ng salakyan. Pero ang bala ng salakyan ni siya blind, no? Buti rin dulong bala na ang palibot ya. Sa salakyan niya, mo na nag-dulong-dulong ang sumbay kung din mo gusto, no? Duging gaan pa na ito na idea. Di, subong malang niya, kay para may idea, sila dasun adlaway naman eh. Okay, no? Kagapon bulak mong subong namin na kung mabitbit ka bulak, dalon mo to, hatag mo sa iya. Ano mo gina? Ano yun, mga papayag ni Manong guard kayo na sa lodging house? Customer support. Actually, sir, kuwan man mo, nang dipinte man sa table. Pero sabi, graman dito, basta may big season kami diri nga, like for example, ang Friday, Saturday, Sunday, do na mo giti. Okay, lang kita. Kasi mo na ng isa sa may pair ng kasulod. Sir, pero kung ba tayo sa una sa subong ng Valentine? So far ang Valentine's like last year. Though paras lamang yapon na ordinary nga adlaw, kidamo gidya. Kagdamo gidya. Sulod dire. Pero yung sila ginakuha nila nga rom ng mga pang-tipan short time. Dali gilang na auto section dyan, balikan na section dyan kay gina-interview ito, gwardya eh. Pero no? Damo ginigatik sa mga tuntugin sa inyo nga dawa. Action dyan? Yes, so Marius, isupo na to. Adlaw, kidamo gidya. Kagdamo gidya. Sulod dire. Pero yung sila ginakuha nila nga rom ng mga pang-tipan short time. Mga dilak na. Mga dilak na muna eh. Ay, so daw nagataas sa presyo? Pareho lang. Daw mga 2 years ago, guruan. Hindi nga, nabuo ka to sa iya, pero daw nagtugang sa 20 pesos. Subok ko yung price. Daw daga all mga it takes a year na siguro nga presyo subong. Pero sige ka nadakpan sila. Or mga masawa, wala man. Normal man meron man mga daw galing teacher, hindi man sila allowed yapon mga kay ang everything ang tanang yung nakasulod dire confidential na mo. Bakit confidential ha? Ganito rin si TV. Oversafe pala. Controversial. Controversial ang somblay, no? Tanan ka nagasulod ko, no? Controversial. Amo na para safe, wala si TV para safe ang somblay. Kung bot silikon sinadara, bahala kung batay ako magsulod ka mo, daw mo ng puntos ang gwardiya, no? Kung makambal sa confidential, do, kwan ba, result sa illegal nga droga eh. Confidential, no? Do drugs watch list. Confidential. Ako na, ang ikatonaton, ginobserve na rin nato, nantis kita magalin, yung check na to naton, kung pila bala sa isa for 10 minutes, pila usually nagasulod. Kaya, umpisa ko na usually pinakadamo, nagid mga 6 p.m. Amo ng temprano nila, asa na namang itong gabi action bright. For 10 minutes, usually kita mo, may nagasulod 3-2, no? Katato 2 ka masalakyan, may magwa naman, may masulod naman. Ang ilang na ideya ko ng sobray, mayroon isang entrance. Instead nga dito maglabay sa exit, dito proper. Yung mga salakyan nga dari man sa entrance na lang nagabalik. Okay, para bala, depende man sa ideya. Importante, kung madulong na lang to nila sa sulod yun, sang unit, sa anang unit, may makadto nga romboy, i-offer, ma'am, amunin gusto mo, amunin mo balayran, bayad anay, para sure ang sumray, no, pagtapos mo daya bala nakamudara limpyuhan na nabalik ka romboy kung tapos na, no.
And ay may masis madras nila kung gusto nila gid magkadto. Pero pa ibalo na nila pag-abot sa Valentine's Day, doon na sumbray no nga ara of course sila magkadto sila pero i-check na nila na kay basing kun may ara kuno kisa nga brave ba lang unit may tao sa sulod. Di ba say ko na ilan pa lang tao nila. Kung si Manong, pang-tip ni Manong, kung may sinila sa gwa, iabot mo na na. No? Kung wala sinila, si Basi available na sa. Kung kinahanglan mo ko rin naman puro pamangkot, kay Basi lang masudla nila, alas sa katuwa-tunga man, pang ilang kasadyahan, madistorbo, maginual pas lagsombray, no? So, mga presyo, ginatag mo subong affordable action dyan, no? Affordable siya, no? Pero kung imo pisoya, asahan mo gid mag-agat, hindi na affordable. Bakol mo piso. Ako, imo ya, bilo bus na buson mo gid ang Valentine's. Umpisa ka alas 6, alas 7, alas 8, tapos oras ubos mo na. Dugangan mo pag bilas 9, alas 10, alas 11, alas 12, alas 1. Dugangan mo 500 sa 400 mo, 900. Nagkuha ka na ng tani room sa hotel para sigurado pa. Sigurado pa, sombray. Lain lang galing sa hotel, may CCTV. May CCTV. Lalabot sa CCTV, may police mga nagabantay. May log-in pa to ya. May log-in pa. May log-in pa nga sa Guac Sombray. May pahog ba? Sige. Anyway, so may mga nga presos ang pinamandri ka muna singa. So, ulit ba sa sunod sa Bacolod, mga units karon nga gabi atong yun na katuan sang patol. Rekta sa Bacolod, taglibot sa Bacolod, Action John Diaz. Ano sa sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action John, balita sa patrol, sinila ni mga sinimana nga ginalingaw-lingaw kamunamon bla sa hog sa aton sa nga pagpangalagad. Kaya ti, sa mo sa nga panahon tod, hindi na tamag inipokritong ibandira ang ginapaminsar subong kung paano makasulod sa mga lodging house mo. Hotel, kag sa mga kwan subong sa mga beaches, subong sigurado ko nakapareserve na ng iba niya pamilya ning lagaw ya. Hindi kay ko ano da pamilya, so halalong gida. Galing kay ang Feb 14 na tuon man Action Oliver sa Biyernes, no? Ti inablang may trabaho, batay ko na tuon ni Sabado kag Domingo, sigurado gid ko dagsa gid ang tao sa mga lalagawan mga ka-action. Action Firing Line. Salamat Action Jana, no, sa patrol sa pag-check sini buwas balikan ato ng kwan buwas ang bulak kag sa mga drugstore abi. Kung ang bulak mas nagmahal pa gid abi or ano nga sitwasyon kay ti sa Biyernes na mo, no? Di ka magpamakal gid man ka mo bulak, dapat didto na sa Biyernes, hindi buwas kay maluyos pa ni. Action Firing Line. May ara pa ko Action Oliver na bilen so far, why na, no? So muna, no, ang sitwasyon mag-aksyon sa aton sini nga palibot, ang oras ko do ginahunos man, no? Kuan ko na lang ni buhos ko na lang ni oras ko sa aton sini nga panamyaw sa mga gabi para maakomodar taman ang iba naton nga mga greetings mga ka-aksyon na, no? Good evening Action Bry, monitor man kami di sa Cityville ko, no? Fortune, Sigondino, family kay nanamian gid kami. Mamati sa Action Radio. God bless gid na. Salamat gid ra sa inyo. Mayo lang nga pagpamati sa family Domingo sang Agisan. Good evening Sir Bry. Damo maayong hinimuan ang aton presidente kaso damo man siya mga desisyon nga para sa iya siya ang tag-iya sang Pilipinas. Dapat sir at times ipaagi niya man sa konsensus abi as we are living in our country of freedom. Dapat ara sa kilid na presidente maghatag man sang patas nga suggestion for the good of every individual, no? Rather than more on personal reason, dapat nila paminsaron nga limited ang ila term daw mga into sila. Tod, no? After 6 years being a president, iyaway Canada mo. So dapat ang decision making mo may aragid sang kabuluhan da. Action Bry basi puno na da ang mga lodge sa Bacolod. May ari pa kami di sa DSB. Pontevedra ha. Barato lang niya. Tawhay pa. Nagnegosyo siya. Good evening Action Bry. Anong result garo ni sang STL. Mawagi ko ideya ha. Karon lang dugay-dugay basi sa gabi manawagan ini. Good evening Action Brian, monitor lang ko niya. Barangay Minuyan, Joanne, Angela, o si Dile, pagadik ko no, kag Dante, kag Pau, Bingbing, si Malon niya. Okay, sige.
Good evening, sir. Monitor lang kami dihan dumanan Zone 3. Greet ko lang da, sir. Asawa ko kagang mga bata, sir. Aliyo Nigali. Sir, salamat. PNP Chief gani, Narco Capsman, si Espinido pa. Tod, no? Si Kwan, itong si... Nalipat ako to sang former PNP Chief lang nga nagisa gito sa Senado. Bla? Oh, nakuha nga dako nga safekeeping nila, i-recycle nila mga drugs. Base last mo halin sa unanimous persons, big amount of shabu kag diin ang mga shabu. Oh, sadya no. Good evening, Action Bride. Patimaan lang na nga ang droga di sa Negros kaangay lang sang asawa mo nga pwerte na mamuyayaw sa imo. Kag kon masakit mo na ikaw pa may sala, amo na ang natabo kay Espinido. Ginambing pa sa asawa. Action Bride, good evening. Mangkot lang kami tani. ABS-CBN gig kami abig. Abi, kag nasubuan kami kon ma-close madayon hindi pagsira Action Bride. Hindi lang tani, no? Away paginta ideya, no? Kag ginadiskusyonan pa ni Subong. Action Bride, good evening. Tamyaw ko lang si IS kag SG, Morsha chapter. Salamat gidra sa inyo. Sige. Good evening, Action Bride. Monitor lang kami di sa Banago. Tamyaw ko nanay Minyang, Lowe kag si Clarence Sayros, Sydney Gali. Salamat. Good evening, Sir Bry. Damo na sala ang Amerika sa pungsod nga mga isog paina ang mga Amerikano. Diri sa aton nga panapungol paina sila ang sila sang lispo. Tudno panapungol sila. Good evening, Sir Bry. Ang rason daya gusto ni Presidente Rodrigo Duterte nga impose ang foreign independence policy. Wala ginasapak sang Amerika. Thanks, Gid. Ano kay tama ka sugaw-sugaw pating aton dilay ginaintrahan haso mo. Ang US to. Good evening, Action Bry. Bisan si Presidente Rodrigo Duterte mismo nakaagi man na kansilar ang iya paspasaporte sa Amerika. Amo na nga akig siya sa US si Abing Ablao niya, no? Sang bangga Bangga Kanduni. Salamat gid, no? Kag daw hindi man ini maintindihan kag akon bala kon mag-initay ini duha ka pungsod ang kolba ko basi ang US magdeklarar nga ang tanan nga mga Pilipino pahalinon man sang US kag kadamo mapiktuhan sini may family ako kag mga friends kaluluoy man sila ginapray ko nga tani indi lang magdako ang problema. Si Madam T.C. Barok niya, sang banwa, sang tubuso. Bautani lang, ma'am. No? Todo damo man to Pinoy sa US mo. Di, kabalo kang utok ni President Donald Trump lang. Hindi mo natindihan kung kisa. Di ba si kuhan maning utok ya bla? Lingog-ngog man, kag mag-decide man siya. Tanan niya mga Pinoy de. Plole ka mo sponsor Pilipinas. So pag gusto ko ya kay ako na di lugar. Action Firing Line. Disgrasya, gid. Good evening, Exxon Bright. Tamya ko family ko sa Shinda Alicia Baldovi Parcon, Hipolani, Kagawad Apogon Bituon, ga pamati gid kami di salamat chay tiling niya. Action Firing Line. Naga-monitor man subong gani, dali gid lang kay check na kon diri sa piak nga side. Okay, Aria. Monitor subong ko no si Sergeant William kag Boss Ronela, no? Dira sa Nopo, halin sa kay Sir Apoda. Salamat gid sa pagmonitor. Bao, thank you gid sa inyo, ano. And good evening, Sir Bry. Always kami naga-monitor sa programo kay Ligrit lang family sa Libyo. Andres kag sa kay Papa Jesus nga always gid pamati sa programo. Tiway gid sa pagbasa. Salamat halin kay Rachel, Sinong Ringkol Simeon Ronquillo naga-monitor man sa Sinima Tunian. Good evening, Exxon Bry. Monitor lang kami di sa Imwa together with our groups. I hope your program is still going on strong, Arnold ni. Salamat. Going strong niya. Good evening, Brian. Monitor kami di sa CBC Pait, La Carlota City. Ginagreet ko lang nanay Mildred nga nagapamati gid pirmi sa aksyon, balita kag sa mga drama aksyon from EJ. Thanks, Action Bry. God bless sa inyo tanan-tanan. Sige, ang iban pabasan ko, replay to na ni music to. Valentine's eh. Ginaendorso ko sa inyo mga aksyon ang
Zanton Plus Herbal Sopa. Before ka magpadulong sa date nyo, dapat kinis panit nyo. Wala katol-tatol, hamot kag wala kaspa. Kay ma-discourage sa karon ng partner mo na nga. Pagkakita ya, may nagkatol-katol kay mo ya. Kag balon ka na lang balanyos nga mahamot eh. Kung gisadan taman ka aircon, sudlan nyo action Oliver, panuhot ka na mo. Banyos ka ng Zanton Plus Herbal Oil naman ya. Hamot pa. Si Ayan Coral naga-monitor man, si Dijian Sigonla Araman. Like this is love is ended before it's begun, and too many moonlight kisses seem to cool. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, agadapya na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Patayo radyo, bakulod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagservisyo. Aton sila nga pagpangalagad upod sa bugos nga puwersa sa Aksyon Radio News Department sa pagpangunan Aksyon Rex Cantong, Station Manager Aksyon na Magbanwa. Sa technical side, we have Aksyon Oliver Pasorn and backup Madre Aksyon JM Baikin. Sa News Center, Aksyon On, Defensor po daton sa mga gabi. Standby karon sa Aksyon Night Patrol pag-ibig Aksyon Eric Magbanwa. Inyo na madapataan ang isa ka memorableng istorya sa Aksyon Firing Line, maghilibati tabwas sa mamangyapon nga estasyon kag oras. Ini sa Aksyon Brian Morden, nagapasalamat gid sa inyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Good night and God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,